Biyahe sa Ceres, may gamang yung pagligwat, sila sining schedule. Sa Balita National, libreng mass testing, ginpanawagan ni Senator Pangilinan. Mga Pinoy nga wala sa trabaho, naglambot na sa masobra 4 milyones. Maayong aga Bacolod, may gagabalugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Huwebes Santo, Abril 1, 2021. Ang inyong news team, Aksyon, Eden Aboso. Aksyon, Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sa May TC. Lent, a time for renewing faith, hope, and love. Following in the footsteps of Christ, in concern and compassion for all, is the highest expression of our faith and hope. These are excerpts from the message of the Holy Father Francis for Lent 2021, entitled, Behold, we are going up to Jerusalem. Iyari ang schedule sa Aksyon Radyo Bacolod para sa Holy Week Special, Marso 31. Las 4 sang aga, tubtob las 9:15 sang aga, regular programming. Las 10 sang aga, tubtob las... sa mga sa konsyado, Aksyon Dorel, pa niya mga apostoles. Apostles. Apostoles. Kuan na nga ng blessed celebrate commemorate blessed Paano na isakto ano nga man yung blessed observance. Yes. Sa nga aton sini nga Sabado ako na Huwebes Santo, no? Yes, of course. Good morning, Danay. Kay Teacher Romela Arevalo. Yes, Kag kay Tito Shelo and Excel dira sa may Bantayan, Bago. And of course, Ma'am Melos, good morning. Uy, bongga, si Emsa Boso sent 100 stars! No. Duga bari si Emsa. Emsa Boso sent 100 stars. Damo siya pundo load ba? Amo na. Oo. Kay by load, di ba Action Boy, di ba la? Yes. Kay Sir Alex Monteza, of course, good morning. Sige lang kayo magpuli. Karon ang imo na nga card. Karon mo ni panload na. Oo. May scratch na namin. Arman Regalado, good morning man. Happy Thursday. Kay Rock na Rock Mungon. Morning, Action Boy, Action Eden. Tamya lang ko na asawa niya kapamati. Si Arlene. Ang utod niya nga nagapamati man sa UKC San Maria. Siya kung nagapamati man samtang nagaobra. And of course, good morning kay Sir Tupe Purano. Nami, Action Boy, ang gift nga ginhatag niya sa akon. Sina? Sir Tupe Purano, ang kasi nito ba lang tag-iya sang Orlido Seafood and Restaurant okay. sa Bangaani. O, tanaw ba yung hatag sa akon. Ah. Very personalized portrait. Hindi mo na ikaw ya? Ikaw na? Ako na iya. Ikaw balaya mo. Nakabongga, Action Boy. Kaya syempre, do dira mo man bala makita ang para gid sa ako ng iya sa niya ginhimo. Kay tsura ko mo. Tsura mo. Kay Fred Harloyan, good morning man. Hindi ka naman, do kalayo na, hindi ka nadampi man. Yan, nagigaling lain ni sa ako, no? Tanawa bala. Si Masi Tofago, lain ba na yan, no? Daday Hilado, no? Way mamagdan. Ito kasi pinakababaw, guro. Kaya ako naglain-lain na diyo. Atia Kim Eriman, good morning man. Alex Montesa. Kay Remiatan Ibia. Grace Mustre. Good morning dira sa imo. Naari ka na dyan, no? Kay Ma'am Luing Melo, sari na siya da. Arman Regalado, nalambutan mo. Nadala ka na? Okay ka na? Dalom pa. Di rin ako kay Jose Herson na pinigo. Dalom ka na? Ari pa si Kuano, si Sally Di Sousa. Jescon Condino. Na, kuha mo na? Wala pa. Wala ilayin sa ako, no? Sa La Carlota. Kay Tete Huka Tetangata. Good morning, man. Sa kay Jobren Mones Ordinario. Jane Indiape, hindi ka nadampi man. Ari na ko gani kay Fred. Sige na, okay na. Kay Fred Harloyan. Tapos Delilah. Yes, Delilah Taylor. Good morning man. Sheila Duyake Salazar. Sorry.
Watching from Saudi. Rose Wenner, dira sa Germany. Good morning, man. Good Sige, morning. standby tanay sa aton nga mga balita lokal. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 12 minutos na nagaligad sa tak ng alas 6. Detalya na sa aton mga balita lokal. Ginkonformar ni Police Lieutenant Abigail Donasco, ang Deputy Spokesperson sa Negros Occidental Police Provincial Office, nga duha ka mga pulis ang nagpositibo sa ginpatigan nga random drug test. Suno kay Donasco, Marso 17 sang nahibaluan nga nagpositibo sa screening sa paggamit sa illegal nga droga ang isa ka staff sergeant nga na destino sa Escalante City Police Station, samtang Marso 18 naman ang isa ka patrolman nga na destino sa Binalbagan Municipal Police Station. Dunga pa ni Donasco, Marso 23 kag 24 sang ginpahibalo sila sang resulta kag gin-relieve sa police station kag karon ginahulat pang resulta sang confirmatory test kag kun magpositibo, mga tuba sila sang kaso nga grave misconduct kag mahimo ma-dismiss sa serbisyo. Sa karon yara sila sa Personnel Holding and Accounting Unit sa NOCPO kag ginbawi man ang ila sini nga issued firearms. Ginkumpirma naman ni Bacolod City Comelec Officer Attorney Katrina Trinio Kanya nga naglabot na sa 8 tanan ka mga empleyado sa iya talatapan ang nagpositibo man sa COVID-19. Sunod kay Kanya, ang pinaka-latest nga nagpositibo sa RT-PCR test among ila empleyado nga nagpauli sa Gimaras para sa work from home nga duty umpisa sa nga semana, apang na desisyon nga magpa-swab test bangod sang iya exposure sa empleyado nga una natapikan sang virus. Dugang pa ni Kanya sa mga empleyado nga nagpositibo sa swab test, 7 diring regular employee kag isa ka utility employee nga iya sang LGU. Nagapabilin nga admitted sa hospital ang unang empleyado nga natapikan sang virus bangod sa severe infection nga iya sini nabatyagan, samtang mayara naman sa nabatyagan nga mild symptoms ang 3 pa ka iban. Ginklaro man sini nga mayara pa sila sa isa ka empleyado nga nagpa-swab test, apang wala pa sa karon nakagwa ang resulta. Samtang naglambot naman sa 27,526 ang kabilugan nga kaso sa COVID-19 sa Western Visayas, matapos nga nagduga nga 149 kabag-o nga infections. Na pinakamataas diri ang sa syudad sa kunang Iloilo nga may 30 ka local cases kag 2 ka LSI, ginasundan sa Negros Occidental nga may 25 ka local cases, 7 ka LSI kag 1 ka Apur. Syudad sa Bacolod nga may 24 ka local cases, 3 ka LSI kag 1 ka Apur. Aklan nga may 26 ka local cases, syudad sa Iloilo nga may 11 ka local cases, Antique nga may 10 ka local cases, Capiz nga may 7 ka local cases kag Gimaras nga may 1 ka local case kag 1 ka LSI. Samtang 37 naman ang nadugang sa recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 24,879. Wala naman sa bag-ong napatay, kaya nagpabilin sa 786 ang death toll. Ang Western Visayas may 1,855 ka-aktibo nga kaso sa COVID-19. Samtang hindi naman magpidalom sa mandatory RT-PCR swab testing mga travelers nga nagahalin sa mga probinsya ng Western Visayas pag-abot sa Negros Occidental. Ining ipahayag ni Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz II. Sunod kay Diaz, magpapabili na implementasyon sa ginkasugtan sa mga local chief executives sa Region 6 o kung Region 6 hindi na mag-swab test ang mga nagabiyahe sa sulod sa Western Visayas. Duga pa ni Diaz, liwat man nga immobilize ang gobyerno provincial sa Bacolod Silay Airport kag Breadco Port sa syudad sa Bacolod, ang mga personnel sa Provincial Health Office, agod magpatigayan sang mandatory RT-PCR swab testing. Sunod kay Diaz, ang mga travelers lamang nga nagalin sa mga probinsya sa guwas ng Western Visayas, amo ipaidalom sa RT-PCR test, sandig sa executive order nga gin-issue ni Governor Bong Lacson. Region 6 is not included. First of all, ang aton nga port is ari sa Breadco. Libre kita. I think that is part of the agreement of Governor Bong Lacson with our leaders of local chief executives of Region 6. So that will remain respected. Si Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz. Ginklaro naman ni Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz II nga nalakip man ang mga inbound passengers sa Bacolod
sa mga ipaidalom sa mandatory RT-PCR swab testing pagsulod sa Negros Occidental. Suno kay Diaz nga sa base sa Executive Order 21-18-A nga gin-issue ni Governor Bong Lacson sang Marso 30, tanan nga mga travelers nga nagasulod sa airport kag seaport sa Negros Occidental ang dapat magpaidalom sa mandatory swabbing kag COVID-19 RT-PCR testing bisan din man ang destinasyon. Dugang pa ni Diaz, libre nga ginatanyag sang gobyerno provinsyal ang RT-PCR test pati na ang pag-quarantine kung kinahanglanon. Suno pa kay Diaz, handa man ang probinsya sa pagpagamit sa mga quarantine facilities sa mga travelers nga wala sa pasilidad ang inapulian nga banwa o kung syudad. Apang yagin klaro nga ang mandatory swab testing kag quarantine ang para lamang sa mga travelers nga nagahalin sa Gwa sang Western Visayas. Mag-aumpisa ang implementasyon sa Executive Order sa Abril 1 tubtob Abril 30. Sa katapusan nga balita lokal, ginanunsyo naman ni Jade Ceballos, Media Relations Head sa Valley Car Transit Incorporated, nga magapadaan ang biyahe sa Ceres subong adlaw, Abril 1 tubtog 4, apang may gamay nga bagong ukon na pagligwat sa schedule sa ilasini nga biyahe. Sa interview section firing line, ginpahag ni Ceballos nga adlaw sa Biyernes, magauntat sang biyahe sa North Ceres Terminal, umalin na alas 12 sang udto apang magabalik naman pagka alas 3 sang hapon kag mangintayuyo na ang biyahe sa Sabado kag Domingo. Dugang pa ni Ceballos, wala naman sang pagbago sa schedule sang biyahe sa Ceres sa South Terminal apang mahimo nga patemprano ng ulihi nga biyahe kung jutay na lamang ang mga pasahero. Samtangin pangabay ni Ceballos sa mga pasahero nga hindi magpangakig kag hindi magsupak sa health protocols nga ginapatuman bangod para man sa interes ng tanan ang ila ginahimo agud hindi matapikan sang COVID-19. Libre nga mass testing ginpanawagan ni Senator Pangilinan samtang mga Pinoy nga wala sa trabaho naglambot na sa masobra 4 milyones. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Kasado naman. Lent, a time for renewing faith, hope, and love. Following in the footsteps of Christ, in concern and compassion for all, is the highest expression of our faith and hope. These are excerpts from the message of the Holy Father Francis for Lent 2021, entitled, Behold, we are going up to Jerusalem. Iyari ang schedule sa Aksyon Radyo Bacolod para sa Holy Week Special, Marso 31. Las 4 sang aga, tubtob las 9:15 sang aga, regular programming. Las 10 sang aga, tubtob las 11 sang aga, ang pagkataho ni Samson. Las 11:30 sang aga, tubtob las 3 sang hapon, regular programming. Las 3:15 sang hapon, tubtob las 4:15 sang hapon, ang kasaysayan ni Harang Esther. Las 4:30, tubtob las 10 sang gabi, regular programming. Abril 1, las 4 sang aga, tubtob las 4:45 sang aga, regular programming. Las 8 sang aga, tubtob las 12 sang udto, Fatima. Las 12 sang udto, tubtob las 2 sang hapon, Pagtuga. Las 2 sang hapon, tubtob las 4 sang hapon, si Abel kag si Cain. Las 4 sang hapon, tubtob las 6 sang gabi, Abraham, amay sang kapungsuran. Las 6 sang hapon, sign off. Abril 2, las 4:45 sang aga, sign on. Las 5 sang aga, tubtob las 8 sang aga, Moises kag ang Exodus sa Ehipto. Las 8:15 sang aga, tubtob las 12 sang udto, ang pulong. Good morning na dira sa kay Sheila Duyake Salazar, watching from Saudi Arabia. Nabasa mo ni si Kina, no? Jen Pabilio sa tanan nga Pabilio family. George Miranda, morning man kay Boss Reyna Hirota sang Bikay's Bike Shop sa Malabon.
Si Maninoy mo one ball galyo. Ginadamo sa gina good morning. Good morning kuno sa iya Maninoy JSY. Kay Maninoy ya Lance de la Torre, Maninoy niya Bing Leonardia. Ay bongga. hindi kay managkuanan ni sila eh. I think next year lang ilang 30th anniversary bala. Ni Maninay Alma. Yes. Perfect. Think 29 sila subong year mo next year 30 na sila. Ito kabudlay man nga 31 sa next year. Gani man. Binong 70, good morning man. Sa kay Eddie Laus. Maing aga sa imo. Christ Carrie Paul Javier Tanatan. Pianist Alexander Magno Romero. Sige, action din. Ma'am Vanessa Mayo, good morning. Yes. Hi lang siya. Kay President Dennis Richard Tibor Roma. Hindi ka na din kasugpon man. Layo na gani ako. Ako kay Renaldo Reparo. Ako Christine Menyes Sige, Villalobos, Mila Milyara Sapol, kag kay Joseph Pacifico, sa kay Ramil Ogatis Sanoy from La Carlota City. Birthday gali subong ni Leo Astro, yung grupo mo ni namon. Happy birthday sa kay Leo Astro dira sa Bago City from Maria Luisa Luing Melos. Happy birthday to you. Wow. Annie Raffles watching live from Okinawa, Japan. Di nga na to gani man. Miss Gle Shade, Alex Fontes, sa kay Melchorita Ferrer, Okak Palkutan Bebe, Robert Roma, sa kay gwapo ako sa taga Barangay 18 from Qatar. Ang iyang kanya gwapo ako. Ginapag-greet gali action boy nalipat ko ang husband ni Ma'am Melo, si Sir Melchor. Wala ko nalipat ha. Correct. Good morning. Kaya nag-comment diri good morning si Tito Shelo. Good morning, Tito Shelo and Teacher Romela and Excel of course. Helen Marfil, Bambi Padernal, Jocelyn Libon Dispo, Melvin Piñafiel, kalayo gid sa imo no. Embang Russell, Keith Robert Hilsinger, Rina, sige, ikaw na be? Si Reynaldo Reparo, good morning man. Of course, kay Binong si Tenta, kaya Maninoy ako no, Doy Eliseo Yanong, good morning. JR Peliago, good morning ko no sa akon nga co-host. Yung di Torta de la Peña Barbecue, good morning. Layo man gali, ano? Paul Straight Pardiking, good morning. Kaya Jocelyn Song Comedia, good morning. Tamyaw niya lang ko anak niya, happy birthday, Engineer Christopher Song Comedia. Happy birthday to you. Happy birthday. Ihada ko Carol Montoya, good morning mandara sa Quezon City. Yes. Kay Francine Natalie Bautista, good morning. Kamusta lang ako no kag si Annabel Tisay, Tito Junior. Halong yun permi ko no. Kamu pag, ano naman? Hindi ako chindiyaw. Kag Krisha Leia din na toto Annalie. Corazon Labrador, good morning sa Labrador family dira sa Manapla. Kaya Guillermo Clarito, of course, sa Gibong, Buena Vista Gibong, Pontevedra. Bogart Española Season, good morning. Jose Herson Lapinig Junio, good morning man from Stonehaven, Granada. Glycia Vlas, good morning man. Always stay holy, Connection Boy. Yes. Sir Joval Trinidad, of course, monitor sa Kabangkalan City. Thank you. Lea Singaborno Bleza, Nanita Calamba Figueroa, Jomar Magbanwa, good morning from Morsha. Kay Corazon Labrador, happy birthday lang. Kay Joy May Manaay from Antecora, Labrador. Happy birthday to you. Maninoy, Captain Joseph Katunina, yes, sa tanan nga taga-barangay Tumontong, dira sa Banawas ang Ibi Magalona. Good Si morning. Kapitana, good morning. Si Kapitana, nalipat yung pangalan ni Kapitana. Hi, Dijen. Ano tagani man? Kita ka budlay sa yung pangalan mo. Sa kay Holo Romero Dablo, Dennis Richard Timor Roma, good morning man sa imo. Sa rumirang niya si Jolo Dablo, Marie Padilla, sa tagay na ng Bacolod, Neng Padernal, nakita mo na? Wala, naglain naman isa. From Hacienda Teresa Ibi Magalona, Aimee Joy Villa, Bansky Acubilia, kag kay Arjulet Lorayna dira sa Mailom, Bago City. Homa Lumena sa kay Joji Miranda. Inatamya Tabugon Kabangkalan ang pamilya Hirota. Yes, good morning. Sa Team Solas dira Florence kag Joanne Solas, good morning sa imo.
sa inyo, kag kay Jonar Batislaong, kag kay Charito Batislaong. Good morning, man. Sa kay Rochelle Evangelista, ano nga ni Pilyo Doya? Na Si Rochelle Muyay. Evangelista. May istorya. Kay Teresa Linacaya, Jen Berong, good morning din sa inyo. Kay Kagawad Ulay Abalahon. Kumusta ka ton nga Holy Week, no? Sa kay Jeanette Dilino, Kagawad Mira Pulidario, Kagawad Mira Alit, good morning. Good morning to all of you. To all of you. Good morning to Happy all na lang, morning. all of you. Kay Fernando La Chica. Good morning mga kay Maricho La Chica from Kaburihan, Estefania, Corazon Labrador. Sa brother niya sa Silay, kagay Nangya Rose, mayong aga. Standby na sa mga balita national. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not Lent, a time for renewing faith. Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:29. Detalye na sa aton mga balita nasyonal. Ginpahayag sa Philippine Statistics Authority nga nagsaka na sa 4.2 milyones ang kadamuon sa mga Filipino nga wala sa trabaho sadtong Pebrero tuig 2021. Sunod kay National Statistician Undersecretary Dennis Mapa, base sa ginpatigan nga Labor Force Survey, nagdangat sa 4.2 milyones o kung 8.8% nga mas mataas sa 4 milyones o kung 8.7% sa nakaligad nga Enero. Ang underemployed naman sa tong Pebrero tuig 2021 ang nagtaas ini sa 7.9 milyones ikumparar sa 6.2 milyones sa tong Enero. Sunod kay Mapa sa mga nagapangunang nga sektor, ang services sector sa gihapon ang nagapabilin nga may pinakadako nga populasyon nga may trabaho o kung negosyo nga yara sa 58.4% kay nasundan sa sektor sa agrikultura nga yara sa 23.9%. Liwat gin panawagan ni Senator Francis Kiko Pangilinan ang libre nga mass testing, kalakip ng contact tracing kag pagbulong agud makontrol ang paglaptaman sang virus. Suno sa senador, dako mabulig sa pagtumod kung sino may COVID kung wala, isolation kag papasira sa mga negosyo. Kadungan sini, nanawagan si Pangilinan nga liwat buhion ang sang Senate Committee of the Whole agud may baloan ang estado sang pungsod sa pagpakig-away batok naman sa COVID-19. Para kay Pangilinan, importante nga may baloan ang iban pa nga paghulag sang gobyerno magluwas sa pagpambakuna kaangay sang testing, contact tracing, pagbulong kag isolation, bangod importante mga ini agud malupunggan ang paglaptas sang virus. Ginpahayag naman sa Department of Health nga ginadusok sa departamento nga makakita sang mas scientific nga ebidensya nga nagapamatuod nga ang ivermectin ang may positibo nga resulta para sa mga COVID-19 patients ante suportahan ang pag-usar sa sining nga bulong. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, ang ivermectin ang dapat mapaidalom sa regulatory process para maaprubahan ang pag-usar sini para sa COVID-19 cases. Bukas naman ang DOH anuman nga intervention o kung investigational drug para mapamadudan ng drug ang makaprotekta sa komunidad. Dugang pa ni Vergere, ila ginarekomendar ang dugang pangapagtuon kag ila iga-adapt ang pag-usar sa sining nga bulong sa tion nga mayara nasang ebidensya.
Una na ang ipahis ang FDA nga ang ivermectin ay isa ka veterinary product kag hindi inibulong para sa COVID-19. Sa katapusan nga balita national, panawagan naman ni Senator Sherwin Gatchalian sa mga opisyal sa lokal nga gobyerno nga ipaisiguro nga wala sang palakasan system sa COVID-19 vaccination campaign. Ini kasunod sa reports angon sa pila ka mga local government executives kag personalities ang nagsupak sa COVID-19 vaccine priority line. So kay Gatchalian, dapat anay unahon ng mga medical frontliners samtang kulang pa ang supply sa bakuna. Ginklaro sa senador nga naintindihan niya ang papel sang tagsa ka mga lokal nga opisyal, apang importante man ang papel sa mga healthcare workers. Panugyan pa sa senador sa mga local government units nga hangpon ang sitwasyon sa mga healthcare workers, senior citizens, kag persons with comorbidities nga una sa coronavirus vaccination priority list. Sa karon 13 na ka mga local government officials ang ipadalan sang show cause order sa Department of the Interior and Local Government. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:32. Kag sa ato naman mga ka-aksyon, Happy birthday, Anay, sa kay Ray Gumayan, kag Heidi Marie Pabilio. No? Yes. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, Ray Gumayan, kag Heidi Marie Pabilio, halin kay Rodely Gumayan. Greet ko lang ganito na action boy, si Nel Jan dira sa Manukan, 8 years old. May, sila ni Mama, may kalingawan sila sumo sa dito sa Pontevedra. Hi, Neil Jan! Good morning! Okay, And of course, kagawad Monica Prudente ng Ma'am Mercy dira sa Barangay Nanunga. Sige. So, inyong ibangtiyan natin mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. So, karon niya alas 7, hindi na nakabalik sa balita. No? Kay, masugod na aton nga Lenten presentation. Yes. Pantaras family ganit sa tango, Papa Edwin. Thank you so much. Lagi na si Papa mo Edwin. Yes. Of course, mga number 1 fans ko na sila. Mga number 1's fans. Namuda mo, guys. So, kuwan na nga nang magpamalandong kita sa sining Huwebes Santo, Biyernes Santo, Sabado de Gloria, kag hasta sa Easter Sunday. Domingo de Pascua. Domingo de Pascua, no? Oy, may mga resorts nga close ha. Sa din? Mga kapihan sa Easter Sunday. Dira sa Punta Alangilan. Taytay, ginsiraman. Alangilan. Ginsiraman na punta. Alangilan mo man? Sirado man? Yes. Sige. Sa balay na lang. Sa balay na lang, no? Standby, anay sa ato sining action report, second portion, na pag-action, Fred Salanga. Ang inyo din nga news team. Aksyon, Eden AbosoNo. Kag-action, Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!